nga ginapahayag may nervous breakdown nga nadula sang nagligad pa nga tuig. Nasapuan ang ginapatian tulan sini sa Kisame sang Mosoleo sa patio sa Dumangas, Iloilo. Si John Sala nakatuto. Matapos ining makabulan nga pagkadula ng sapuan kahapon sa Kisame sa isa ka mausoleo sa Catholic Cemetery sa Barangay Hardin, Dumangas, Iloilo ang mga tulaan ni Eli Tayupon, 49 anyos, resident man sa nasambit nga lugar. Suno sa nakasaksi kag kasilingan mismo ni Tayupon, ginpahibalo lang sa mga kabataan nga nakakita sa mga tulaan nga nahamtang sa Kisame ang mga tulaan ni Tayupon. Pagsulod nila, dili sila pakadto, kita nila nga argid nga barikutot. Sing ambi ko gani pag panakadto sa akon. Sing ko ba sing ko mga pananada sing ko sa mga sabot yan. Suno sa kapulisan nagasuprera sa nervous breakdown si Tayupon kag masaming nga nagaliho-liho. Halin sang nadula ini wala makibalo ang pamilya sinikod sa diin ng kadto. Natula ni siya sa October 29 and then kagapon na discover patay dito siya sa may patio sa pagka-discover is na tulaan na lang gid ng nakita. Personal mismo ginkilala sa iya pamilya si Tayupon base sa suksok sini nga panapton. Wala naman sang plano pang pamilya nga paimbestigaran pa ang kamatayon ni Tayupon. Upuan kay si Lido Rinduque, Sean Sala, One Western Visayas.